Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. Kagkaroon, yari ang Balita, Banat, Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:32. This time check is brought to you by para sa Inc. ng Alagang Biojustice. Certified world-class quality. This sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng Alagang Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa pangangalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-21 na sa bulan sang Hulyo tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan kabayuntan nakapanyaga na nakatimo-timo ng halos kalabanan. Ang iban sini wala pagidman nagahimos pa sang palanyagahon. Ang iban siniti nagpangita pa sang kinawala. No? Inop na lang kita mga kaaksyon, tubdob kita sa tag na laon na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Sa mga kaaksyon ta dira nga gaway lang sang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw, mas maayo lang nga magpabilin sa inyo tag sa ka mga puluyan. Likaw ta sa sining makahaladlok nga klase sang balatian ng COVID-19 mga kaaksyon. Kay ba daw wala man pasiinuhon, bata tigulang tambok maniwang daw lambadahon niya. Ara lang na sa aton nga mga kaaksyon ko nagahalong kita. Way man lang sang dapat nga kaladtuan sa sining adlaw. Mas maayo nga magapabilin lang sa aton sining nga mga tag sa kapuluyan. Sige galambada ang ang COVID-19 diri sa aton sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang Bacolod may 14 kahapon base sa report sang DOH Regional Office 6. Apat naman ang probinsya. Di karon nga adlaw ginabulubanta nga kabayunta nga 0 lang, no? Way lang sang additional nga mga kaso. Pero still, sa gyapon,
Kuan gid ang halos kalabanan nga basi ko may COVID-19 patient naman ta, pero mas manami lang kay halos kalabanan ang yara sa mga quarantine facility na. Although nga may mga yara sa ilatag sa ka mga puluyan or yara lang sa ilatag sa ka mga lugar, wala lang nagagwa-guwa, amo nang manami da, no? Sige, karon nga pagpangalagad ta sa inyo sining nga palatuntunan, ginabi-abi ta na kamo mga kaaksyon namon sa kanginan sa kinanda nako ang inyo kaaksyon, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial mangingkopod ta si Aksyon Marlon Hinubia. Mga negrense nga nagahulat resulta sang RT-PCR test sa malawig nga tion, liwat nga ipaidalom sa swab testing ho. Ay, oo, kay kundin man to nagkaladtong yung unang swab test sa ila, tigalabot na tag 20 kaadlaw, ang iban sini sobra na gid gani, sobrang-sobra na. Pero ang aton sini nga team sang probinsya nagpadulong sa mga quarantine facilities sa sining adlaw lamang ipatigayon ang swab testing sa mga yara sa mga quarantine facility. Ano man ang natabo sinima? Kaya dito paragin forward sa Iloilo sa itong nakaligad, ti daw ma-consider nga naglawig-lawigid katama, pero may mga report nga na misplace nila ang record, no? Ay, oo, kasadya. Hibaloon tani karon sa kay Aksyon Marlon Hinubia. Samtang sa balita naman sa Bacolod City Government Center, igabalita ni Aksyon Dale Salazar, Councilor Rojas nagpangayo na sang bulig sa DILG para maisyuhan sang Travel Authority ang mga Bacolod LSI nga yara sa probinsya sang Cebu. Dapat na matagan sang aksyon ang mga LSI nga dito sa Tabuilan and baga Tabok dire pagi sa Danao Port mga kaaksyon, no? Ibaloon tanabi karon dugay-dugay upod kay Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Samtang sa BCPO naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, BCPO nagklaro ginadala sa police station ang madakpan sang face mask bangod wala sang citation ticket nga ginhatag ang City Health Office. Samtang sa balita naman sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden, kaso batok sa mga sospek na nagpatay sa magamay sa Binalbagan, ginapreprahan na sang kapulisan. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, mag-live-in partner kinanglan nga maggagawad sang barangay certificate nga nagapamatuod nga naga-star sa isa ka balay agud nga hindi pagdakpon sang otoridad angot sa back riding policy. Samtang sa aton sini nagapangunaman nga mga balita sa out of town, igabalita ni Aksyon Roger Gutib sa Cadiz City. Hindi may kangtaran sa Cadiz City PNP padayon ang pagpangdakop sa mga nagabayular sang MGCQ protocols. Sa San Carlos City naman nga balita, igabalita ni Aksyon Stephen Presquito, duwa ka lalaki dakop sa San Carlos City PNP nga nagadala sang armas lutango. Samtang sa syudad naman sa La Carlota, isa pilason gindangat sa ospital tugas ang pagkaaksidente sa syudad sang La Carlota. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon Dorel Cabato, Presidente Duterte, okay, sa ginadusong nga limited face-to-face classes ang Department of Education.
Samtang Presidente Duterte luyag nga iparesto ang wala nagasuksok sang face mask. Sa dili lamang madugay COVID-19 updates kita diri sa pungsod Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Mga detalye sa aton siligin pang headlines mabatian sa dili lamang madugay sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. Mahinang kalaban, dara lang kamuha kay kaming bahala sa pagdala sa mga balita kag sa mga kaaksyontang nagapadala sa inyo sining mga mensahe paagi sa Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod base magka-time kita karon na. Kung kaysa hindi ta mapakta ng oras ta. Pero tinguan tagid nga mabasa ina mga kaaksyon. Ang inyo sining ginapadala nga mga mensahe paagi sini sa aton sining Facebook Live sang Aksyon no Radyo Bacolod. Kag sa aton sining nga website sa mga nagabasa-basa kag yara na dira sa aton sining Facebook page. Nagbasa na kag sa aton sining nga website sa www.aksyonoradyobacolod.com.ph. I-check lang ninyo matagadlaw kung may time kamo para siguradong sigurado makabasa-basa man kamo da sa mga balita nga ginapang-poste adlaw-adlaw sa aton sining nga website kag sa aton sining nga Facebook page. Sige, daligid lang mga kaaksyon, standbyan ay matagtapila ka mga commercials, balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Ayos, daligid lang kay mahatagtanay pila ka mga greetings sa sining odto diri sa pagpangalagad sa Aksyon BBB. May lang pag-monitor kay Rinald Domingo Merasol, kag pamilya Merasol kag lang Lingoste dira sa Barangay Hagimit, La Carlota, no? Kay Rinante or kay Rante Banaag, mayong udto lang Aksyon Rex, kamusta ko lang pamilya Banaag sa Hinigaran, ang nagatamyaw ni si Rante Banaag, no? Kag kay Emmanuel Ligaspe, may lang pag-monitor sa Chicago, Illinois, Emmanuel Ligaspi, no? Kay Joe Mongcaltorilla, may lang pag-monitor kay Kagawa Dimbong Jocampo sa Maaw, Sheila Alagos, good noon Aksyon Rex, check attendance kami ni Marites sa Fausto Garments. Salamat gid din ang Fausto Garments ni Sheila sa dini ang Fausto Garments, no? And kay Bia Jonathan, may lang pag-monitor kay Wilson Tihidor, Jeneline Maranga watching with you, no? Salamat gid, thank you so much Jeneline Maranga. Kay Anli Guillermo watching from Saudi Arabia, thank you so much Anli. And sa kay John Michael Himay, may lang pag-monitor. Kag kay Jeneline Maranga, may lang pamati, no? Diri sa Aksyon BBB kay Jeneline Maranga. Paring Alexander John Terwelo, parikoy, kamusta ka na? Sige lang, pa-okay-okay lang paring Alexander John Terwel, no? And Madam Elizabeth Malaka Gamala, may lang pamati sa sining pagpangalagad sa Aksyon BBB. Kay Merligon Sagaho, may lang pag-monitor kay Merlinda Maravilla, ginatamyaw lang pamilya Maravilla sa Guinness. Okay. Kay Marlene Diaz, may lang pag-monitor kay Rinaldo Domingo Mirasol, may lang pamati, no? Sige, standby mga kaaksyon, manumbalik kita sa dilig lamang madugay pagkatapos lang sining importante nga mga commercials.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 11:51 na ang aton oras 11:51 na mga kaaksyon para sa complete nga management sa inyo liver detox mag DTX 500 capsule kita adlaw-adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Iniman na may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule na kita adlaw-adlaw mga kaaksyon. Amo nang tumaron ta DTX kada adlaw kakapsula. No, mabakal ninyo sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Katuan talang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa palayag ni Presidente Rodrigo Duterte. Okay, siya sa ginaduso nga limited face-to-face classes sang Department of Education. Kaga Presidente luyag nga iparesto ang wala nagasuksok sang face mask. Muna kay way ka mo gasuksok, dapat magsuksokid ka mo. Ayo, kag maki-update kita sa COVID-19, mga kaaksyon sa bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum.
Odto. Yes, Action Rex, may godto kag sa aton man mga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon na Radio Bacolod. Ginrekomendahan ni Education Secretary Leonor Briones ang pagpatigayon sa face-to-face classes sa mga lugar nga ginakonsiderar nga low risk sa COVID-19 apang limited basis lamang. Sa isa ka televised meeting upod si Duterte o kon Presidente Rodrigo Duterte nga ginpagwa kay nasang aga Hulyo 21, ginpahayag ni Briones nga ang physical classes sa mga pili nga lugar ang patigayonon ka isa o kon kaduha sa isa ka semana gid lamang. Suno kaya Briones ang istrikto nga physical distancing kag ang DepEd kag interagency o kon ipatuman ang istrikto nga physical distancing kag ang DepEd kag ang interagency task force on emerging infectious diseases personnel ang magapatigayon man sa nga inspection. Suno pa kay Briones, ang mga lokal nga gobyerno ang dapat mangin handa man nga suportahan ang mga eskwelahan nga magapatuman sang face-to-face classes pinagi sa Special Education Fund. Samtang ginpahayag naman ni Duterte nga okay siya sa ginaduso ni Briones. Naibaluan nga Agosto 24 ang ginaduso sang DepEd nga pagbukas ng school year 2020-2021 pinaagi sa blended learning. Samtang sa iban pagid nga balita nasyonal, luyag naman ni Presidente Rodrigo Duterte nga maghugot ang mga lokal nga gobyerno kag ang Philippine National Police sa pagpatuman sang mandatory nga pagsuksok sang face mask. Dismayado ang presidente sa performance sang pila ka mga alkalde sa pagpatuman sa mga pagsulundan agud malikawan ang paglapta sa COVID-19. Sa pagsinapol ni Duterte sa IATF, ginmanduan sini ang Department of Interior and Local Government o kon DILG nga ipatawag ang mga lokal nga opisyal nga kulang ang performance sa pagpatuman sa nga quarantine restrictions. Ginpahayag man sang presidente nga subo nga may pandemya makabig nga seryoso nga krimen ang indi pagsuksok sang face mask kag indi pagsunod sa iban pa nga quarantine restrictions. Indi man dapat magkabala ka motoridad sa pag-aresto sa mga nagalapas. Dapat man suno sa presidente nga arestohon ang mga wala nagasuksok sang face mask bangod kon madala sila sa presuhan makatuon sang leksyon ang mga ini. Tigin pahayag naman ni DILG Secretary Eduardo Anyo nga sa pagsapol nila kahapon sang aga sa mga lokal nga opisyal, madamo ang nakasugtan kalakip na ang paghimuon nga uniform o kon parehos ang penalidad sa mga nagalapas sa quarantine protocol. Samtang update sang COVID-19 world record sa karon naglambot na sa 14,854,330 ang nagkalamatay diri 613,213 ang nakarecover 8,907,062 sa Pilipinas. Sa pinaka-latest kahapon July 20, 2020 ang cases naton diri 68,898 ang nagkalamatay 1,835 ka ang nakarecover 23,072. Sa probinsya sang Negros Occidental, nadugangan kahapon sang apat nga sa karon naglambot na sa 272 ka mga kaso. Ang Bacolod naman 14 ang nadugang kagapon, naglambot na sa 92 ka mga kaso. Ang naka-recover 352, ang aktibo 36 kag apat ang nagkalamatay. Sa Western Visayas COVID-19 case bulletin number 116 naman, 797 na ang cases, may 34 nga bag-o kagapon, 311 ang aktibo, 471 ang recoveries matapos nga may 58 kahapon nga naka-recover, kaga 15 ang nagkalamatay matapos nga may isa nga nadugang kahapon sa napatay. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Mga balita nasyonal ang inyo sininabatian, wala gid lamang madugay. Sige, samtang regaro, chibog kag nagatimo-timo ng halos kalabanan da sang panyaga. Kadtuan tanang sunod-sunod nga mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Unahon tanang balita gikan sa Patrol Web Aksyon Eden Aboso. Ini may kang tanan sa sining mag-live-in partner blahog, pamangkot mag-live-in partner.
kinanglan nga maggawad gid sang barangay certificate. Ang mag-live-in partner ha, why da alabot siyang magnubyahanay da or nano man dra, mag-live-in partner. No? Nga nagapamatuod, nga naga-star sa isa kabalay, agod nga hindi pagdakpon sa otoridad angot sa backriding policy. Daw sa July 27 bala ma-effect mo. I-check tabi si Aksyon Eden Aboso kung may nagamatamat na gidman sa pagkuha sa mga certificate gikan sa barangay. No? Ti galing kay hambal nila ting barangay makuha man nagyapon kay ti kilala nila ma-issue gid ni sang certificate mga ka-aksyon. Para lang sa nagapakilala nga maglibin ha. Bao kabudlay gid katama. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Eden Aboso gikan sa Patrol Aksyon Eden. Rex, pahayag ni Lieutenant Colonel Luis Tito Acebuche, tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga kinahanglan magkuha sang sining barangay certificate ang mag-live-in partner nga nagaangkasanay sa motorsiklo bilang ini siya mangin pamatuod nga naga-star sila sa isa ka balay. Tisunog si Acebuche, base sa guidelines higit pagwa man sa National IATF, panugutan gid lamang ang mag-asawa kag mag-live-in partner sa pag-angkasanay sa motorsiklo. Dugang pa nakigangot man kag iya ginklaro kay Bacolod IATF Chairman Vice Mayor Elcid Familiaran nga ang nasambit Action Rex nga pagsulundan. Tinaybaluan para sa mga nagaangkasanay nga hindi asawahay o kung mag-live-in partner, magabayad sila sang 500 pesos para sa first offense. Yes, Action Rex kay isa ka libo. Ang magpapang niya. Ha? Ang magpapang. Magpapang? Hindi man pwede. Pero, diri sa ato Action Rex, mo na mag-asawa, kag, mag-live-in partner. Pero tiligan to nakita taman nga sa national same-sex couple na hindi makonsider man sa Action Rex, no, nga live-in sila, duwa sila, same-sex couple. Pero living under the same roof. I don't know lang kung ang disposition dire sa aton Action Pero Rex, kung magkuha man ng barangay clearance, sapos man lang na, nga nagapamatuod man lang ang barangay, mag-issue sang clearances, nga nagapamatuod nga kamo nga duha, maglibin kamo or mag-updanay kamo sa isa na kabalay, mumala na sigurong kuwansang barangay dira. Correct, Action Rex. Certification ina sang barangay, isa ka libo ka pesos daan ng second offense. Dapat hindi na magpa-offense da. Correct. 1.5 sa third offense, kag ika-apat among revocation na sang license. Samtang ginpahayag naman niya si Buche, nga nagahulat pa sila kung ano ang standard Action Rex nga disenyo kung materyales sang barriers nga dapat ipatuman sa mga nagaangkasanay o kung itako daabi sa mga nagaangkasanay sa motorsiklo. Kuha ginang barriers, sao? Correct, Action Rex. Umpisa sa Hulyo 26. Ginawlat na Action Rex mo ano ginabala? Na kay kabudlay man nagyapon, basta importante na pag-check sa angkasanay da sa motor, alang-alang man na sila hakusanay nga duha. Oo, maganda Action Rex. May kung ginagyapon, mga distansya gyapon ako nagangkasanay sa motor da, bisa mag-asawa pas la kung may distansya, okay gina. Correct, Action Rex. Pamatay na to na si Lieutenant Colonel Luis Tito Acebuche. Bali ma'am, ngayon may bagong guidelines. Sa una, wala nang live-in partner. Pero ngayon subok, kin-consider na lang siya ma'am. At gin-check ko gid na siya sa Bacolod IATF, Vice Mayor Elcid Familiaran. Okay, advice naman niya, okay naman, ang live-in partner, i-allowed na lang tagaan consideration, provided ma'am, may ara sila na certification from the barangay na pamatuot na sila ay live-in. Kasi ang una, di ba ma'am, ang ina-allowed natin yung legally married. So ang legally married, kailangan may marriage contract. Kaya ang live-in, wala naman silang marriage contract, kundi yung authorization or certification from the barangay na sila ay nagsasama sa isang balay. Kasi we understand ma'am na pag nag-live-in, hindi man sila makasal. So barangay na lang ang magpapatuot na sila ay nagsasama sa isa ka balay ma'am. Balita halin sa patrol, ang ka-action ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita... Tiko mag-updanay sila sa mall niya? Ano, Action Rex? Mag-updanay sa mall? Sa mall? Gadapitay? Do ginapatuman man sa ang social distancing Action Rex sa mga mall. Why
Dalang na iya kung magsulod ka sa mulya may social distancing, pero kung nato ka na sa sulod, may man social distancing sa prangkang istorya. Actually, Action Rex, may nakita ta kahapon sa isa diri ka mall. May nagalibot kaya nga guard na nagabit-bit sa isang placard nga observe social distancing. Mayara gali. Yes, correct, Action Rex. Sige ayos Balitalin sa patrol ang Action ni Action Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang angkas sa motorya do hindi gid man ni concern para sa pag-insinde ko. Ang concern na dre ay oo, kabudlay kung kaysa kung kadamo sang mga utok nga ma-consider ta mangin alamon kay tanan-tanan na lang ibawal nila, pero isip-isipon mo bla ang motor kagang salakyan parehas lang ng distancing nga kinanglan tapaya may lipod-lipod na haw. Alang-alang man sila maghaksanay nga nagadalaga ng motor, kundi manguyat gid na sa abaga ang angkas. Di man sila maghalukay da nga duwa sa babaw sang motor da samtang gadalaga ng motor. Daw ininto, no? Daw ininto nga klase sang motor na gid na butangan pa sang barriers. Along ibutang da nga barriers man, mapalid pa na ang sus Mariones. Malang kung ang limited sang ang limit la sang speed mo sa bilog nga downtown ara lang sa 30 o kung 25. Pero ay ho, hindi ta maintindihan ang sitwasyon. Ang fokusan lang diri tani isang gobyerno ta kung paano mapatigayon ang face mask kag social distancing. Amo lang na dapat. Hindi kay kung mga angkas pa sa motor, taligin dumilian na lang ng gasalakay sa mga salakyan ng tinuparay man na gani. Ay, oo. Daw ay gidya obrahon, no? Daw hindi gidya maintindihan ng panggobyerno kag pagpalakat subong at tiyempo mga kaaksyon, no? Ay, oo. May paguro sa OTTG, Christine Taxi na lang tamasakay. Di bala paring i-Derek Ford? Ay, social distancing pa. Dapat naka-social distancing kag face mask lang. Amo lang nang ayo ta. Minano para da ka kasakuon ta importante naka-social distancing kag may face mask mga kaaksyon, ha? Amo lang na ang importante. Salita man lang ni ka pa social distancing kag face mask katapusan ng aton sining laying ginaobra do hindi man magklamo. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kangtanan sa kaso batok sa mga sospek nga nagpatay sa mag-amay sa banwasang Binalbagan. Ginaprepara na sang kapulisan sino gini mga sospekto. Yaring kaunan sa report ni Aksyon Brian Morden. Sa detalye, Action Bry. Action Rex, mga ko konsey mo, unahon ko na lang bing isa ka balita ni Action Rex, no? Sige. Porti man yung balita kay isa ka amay Action Rex ang ginpatay sang tatlo niya ka mga kabataan. Nagaluntad ini mga alas 9 agabi, dira sa may sitio Tres Iles, Barangay Sag-ang, La Castillana, Negros Occidental. Ano to? Sitio Tres Iles? Yes, Action Rex. Sa Barangay Sagang, La Castillana, sige. Oo, ang napatay diri nga amay, ginkilala sa kay Benjamin Gonzales Sr., 60 anyos, mas kilala ni siya nga ngalan, dira nga si Amin. And pumuloyo sa nasambit nga lugar, kag ginatudlo diri nga mga suspitsado, among mga kabantaan nga Sanday Adonis, 37 anyos, si Benjamin Jr. mismo, 18 anyos, kag si Andro Gonzales, 26 anyos, Action Rex. Ining tatlo nga ini, lonsay mga soltero pa, kag upod sila nga nagapuyo sa isa ka bubong. So, diri sa kay Police Captain Ramel Bustamanting, hepe yasang La Castillana PNP. Ining biktima, Action Rex, do may ara sang mentally retarded ini siya bla. May diferensya gamay sa panghuna-huna. Kagabi nasiplatan ini siya sang iya sining asawa
nga why nasta sulod sang kwarto nila kagin pangita dito sa piya ka kwarto or we don't talk ano gid ang sistema sini may kulo kwarto balang mapuloyan sini hindi man gani maplastar gid pa sang pulis kay layo ini nga lugar. Dito ni siya nasapuan sa isa ka lugar sa sining puloyan nila Aksyon Rex nga wala na sang bayo ining napatay. Hublas na ini siya kag dito nagakatulog ang hinablos sini nga babaye nga dalagita nagaedad sang 13 tubtob 14 anyos. Pagkakita sang asawa sini napatay nga si Benjamin nagpangayo ni siya sang bulig sa iya sini kabataan kag sang pagkakita sang kabataan sini napatay gin kumpronta nila kun nga ara na da siya kag naghambal pa ni ang dalagitang hana siya kontani nga himuslan sining napatay Aksyon Rex. Imbes nga maghambal sang mahinay suno sa kay Bustamante ining napatay daw nagpangisog pa ini siya kag do taas pang tingog ya? Oo, nagtaas pa tingog ya sang pinamangkot sang kabataan nga gano kadi. Way kabayo tapos sa motong ginaligar man sang nasambit nga biktima o kun ining hinablos nga bayi. So guro inaimpit. Proceed Aksyon Bray. Dali lang, no? Kay dula-dulang signal ya, base ko na lang to si Aksyon na hens, lagdang ta sa piyak yang komunikasyon, angot sa sining ginpatay nga amay sang magulutod mga ka-aksyon. Aksyon na Bray, Aksyon Bray? Why? Sige. Sa piyak lang sa nga linya pa agyo, no? Para rektad ang aton sining balita, no? Angot sa sining ginpatay nga amay sang tatlo niya sining mga kabataan niya tutanan kag natabo ini sa Barangay Sagang sa Banwasang La Castellana. We have Aksyon Brian Morden, balikan to sa Aksyon Brian. Yes, Aksyon Rex. So dito na nga pag sabat sining amay sa kabataan nga medyo maisog pa at iway ginapunggan sa kabataan lampusan nila ini Aksyon Rex kag napatay gid nila ini. Base pa sa pag-imbestigar sa kapulisan sa kabataan kung kaysa gali medyo nagaliwat-liwat gimaning paminsaron niya bala tapos tuman kadako nga sahi isang tao Aksyon Rex kagabi guro gaway na ginila punggan kung isa ginalagas na gani kunong iya sining nga asawa. So isa daw may basta may diferensya sa huna-huna sunod man sa pamilya. So mo nga kagabi may bigro nakita nila nga tino may ginhimo pa siya nga hindi amo kag posible sa kainit na gid way ginila punggan kag narampusan nila ini patay git ini nasambit iya nga biktima Aksyon Rex. Sa karon ining mga suspitsado ara sa paghinakop sa kapulisan kay nagsululong ka man ini sila kag sa initial naton istorya kay Bustamante way naman plano gid magpasaka kaso pa ang iloy batok sa mga kabataan kag aminado sila nga ining napatay nila nga amay kag bana niya may nagaproblema gid man sila Aksyon Rex sa madugay nga panahon. So, maraming nagkakuha sa mga putuloy niya siya, nag-build a forcing sa pamilya, nagpapabaho. Ina-iso na pa ng Vietnamese isa asawa. Sa time na nakabo ang incident may isa pinaplos na tulog sa Ilocay. Kasi natin no? Ginapin niya ang recall. So, na-impito ang kabataan. Kung na may mga tao man mismo, no? May sinalagan, pamilya, iwan sa mga kabutor, sa ganito nag-lock yung ako, hindi nga tao. Hindi ko na sali na sa patalong. So, daw na-impito ang kabataan, yan na lang po sa nila, kaga ano itong yung tugas sa iyo kamatayon. Ay, okay. Kamusta na sir ang mga suspect? Siguro ang suspect na Filipino sa organization at siguro inaano na lang nato ng reglamentary period nila may settlement plan sa pamilya kaya yung katawan nato yung tsaka nato dito sa area siya na ba yung tsaka nato ang ginala nato ng asawa ang bukod man sa biktima mismo no sa istorya kung ano ma-file ang kaso ma-file siya na kaso or ano so sila mismo nag-istorya na hindi naman sila interesado mag-file kaya kaso tungkol na sa mga previous na isang sa biktima na so yan ang sindihan na nila pag naintindihan na nila sa mga nagyan sinila sa pamilya sa biktima sa mga biktima. I see.
Aksyon Rex, sa unang porsyon sa palayag ni Bustamante ang hepe sang La Castellana PNP. So, sining mga inoras, ginahulat-hulat na lang nila ang pagtapos ang mga inoras Aksyon Rex nga na custody ni sila for the meantime, kag papulion ining tatlo ka mga kabataan nga mga suspitsado sa pagpatay sang ila sining amay. Baligin ano nilang amay nila? Ginlampusan lang to? Lampusan lang nila Aksyon Rex. Kag way naging man sa iban paginhimo. Kaling kiti tatlo sila nagpulis ini. Pagabot kini sang pulis. Way panibayo ang victim gyapon nga higda da sa sulod sang kwarto nga ida kag buta sang dugo sa iya sining lawas Aksyon Rex. Way naman nagpalagyo pa mga suspek So aminados lang sa ila sini ginhimo. Pakaronan ko na lang ni karon kay ang kaso ni ginapreparan na sa Binalmagan PNP double murder case ini Aksyon Rex. Ang ginapamangkot mo kay na konsider sino ini mga suspect nagapabilin nga Sanday Jumar kag Negro Salvador. May magutod gibang Aksyon Rex kag ang ila bayaw nga si alias John J. Hapon kag si ang isa ka Jando diri. Bali pilang magutod ni nga suspect? Duha tapos bayaw nila ning duha? Jomar kag Negro Salvador magutod. Ang bayaw nila amo ni si alias John J. palang. Kag ang isa ka Jando Aksyon Rex. Way pa ni makilala sang pulis sa Subong? Way pa Aksyon Rex kay isa ng mga pamilya to sa ang pamilya sa mga suspect daw hindi man makakilala ni sang inigro si Negro Salvador daw mo na ning matudtod ang ngalan. Ang alias John J di nga bayaw do way pagid nakakuha ngalan. Kagatong isa ka Jando nga way pagid ni makuha sang pulis ni man? Way gid may nakakilala ang iba ni nga pamilya bot nga way sila kakilala sang bayaw nila. Gani. Bana basi kung laban man ni sa Earth, no? Daw hindi bayaw mo na gid di ka kilala. Basi way ni sila sang pangaluyag pa lang. Basi siguro. Ayo. Sige, basta importante nga inug-file nilang kaso, no? Yes, inug-file ining kaso si Rodrigue Police Major Fernando Somblingo Jr. ang hepe sa Binalamagan PNP. Hindi nila dasig-dasigon sa pag-file gid na preparada gid man subong pero gusto ni Somblingo nga pag-file nila kompleto gid ang ngalan. Kay masibla ibasura lang kanugon sa ila ko ng pakapoy Aksyon Rex kag hindi gid ma-filean sakto ining mga suspitsado. Sa hibalo nga tigin patay diri si Crisanto Espanto Sr. kag ang Crisanto Espanto Jr. mag-amay ini. Ang motibo diri suliton ta din pasibangdan sini mga suspect kini mga ginpatay nila nga amo ang nagpahabok sang tiyan sang ila amay. In short, ginhiwitan sining mga biktima Aksyon Rex. Amo ning kadlaw ko kay kagabing interview ko to Aksyon Rex in Kanto man to mo. Gining Kanto tong bata. Oo. Upod na siguro sa COVID-19. Balita gikan sa Nokpo, Aksyon Brian more than nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Brian, kadtuantang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center, Councilor Cindy Rojas nagpangayo na sang bulig sa DILG para maisyuhan sang Travel Authority ang Bacolod LSI nga yadto sa probinsya sang Cebu. Kag utility worker sang GSO nagpositibo sa COVID-19. Lokal lang ni siya nga COVID-19 patient. Hibaloon tabi, we have Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Yari ang report ni Aksyon Dale. Aksyon Dale. Aksyon Rex nag-positive sa COVID-19 ang isa ka utility worker nga lalaki. Hini siya ang na-assign dira sa Bacolod Bay Center under ini isang office ang General Services Office dira sa Bacolod Old City Hall. Aksyon Rex
Gin-confirm sa ato ni GSO Officer Jerome Solinap kahapon nga adlaw July 20 sang nagpabalo action rex ining nag-positive no sa kay Sir Solinap nga mayara ini siya no sang COVID-19 infection action rex kay sunod siya based sa information nga nakuha man ni Sir Jerome sadtong July 17 sang nagpaidalom sa swab test ang ini nga pasyente nga residente sang barangay Tangob action rex matapos nga nakabatsyag o naglain ng pamatsyag o kon gintrangka to action rex. Suno kay Solinap sang nagpaidalom na sa swab test ining utility worker. Suno siya ti ula naman niya nakita ini nga naga-report pa sa trabaho. Kasunod nga mayari ini siya sang order o kon panugyan sa mga empleyado sang GSO nga kon nagahilanat, taga-ubo, nagasipon, mas mayo nga hindi na mag-report sa trabaho action rexa. Suno kay Sir Solinap, hindi involved ining utility worker sa operation sa Bacolod Respiratory Outpatient Center o kon growth center o kon consultation area dala sa may base center action rexa. Nga suno siya ti do ka general work manigani ang trabaho sa utility worker nagapang limpyo dira kag kisara sa admin office sang base center action rex. Subong adlaw sang nag-interview kita kay Sir Solinap ginapay dalom gali action rex sa swab test o kung ginakuhaan sang swab specimen. Ang mga personnel sang GSO lakip na diri si Sir Solinap konsultahon no ang CHO kadang iya sining assistant action rex kun bala mag-implement sila sang dapat i-kuha lang na daan digla na i-lockdown for ano na gani pang spray da pag panglimpyo na da. Amo siya bali Sir Jerome action rex after nga makuhaan sila sang swab temporarily mag-siraan ay ang GSO office actually located siya sa third floor sang Bacolod Old City Hall. Sa di ba sa ground floor ng Saxondale no? Sa babaw action rex pag sulod mo gid pagkatubang mo da sa sentro gid abi sa left side na sa hindi, sa third floor ni siyang ila sining office. third floor na ang opisina sang GSO? Third floor action rex ang office sang GSO, no? Babaw ini siya sang talatapan ni Executive Assistant Ernesto Pineda. Tiwag ito ng hapit-hapit ang GSO personnel to? Ang balasat ko ni Sir Jerome sang ginkuhaan siya sang swab. Sunod siya wala naman nila nakitaan nga nag-report, no? Ining nagpositive sa COVID-19 action rex. Kasunod siya mo na yang yes nga panugyan ng gasto nga may nagabatsyag, lain pamatsyag. Mas mayo nga hindi na mag-report action rex. Sunod diri kay Sir Jerome, tamo lang ito yung doka somehow worry, no? Kay sang July 8 kag July 9, nakapaperma pa sang documents ini nga nagpositive. Siya sining office rason nga si Sir Jerome nalakip man sa ginkuhaan sang swab specimen sa sining nga mga tilion action rex. Ang GSO office ang tara na nga magpagwa sang announcement kung ano ang ila sining nga mangin trabaho kung bala skeletal workforce action rex ang ipatuman o kung magapatigayon sang suspension sa ila sining nga trabaho sa ilagid lamang nga talatapan kay since amo siya ang dapat ginadaksyon na Dale hindi na malaglahugan mo. Action rex since ining dapat kung nabutang na sa kundi nagkakadto na drang empleyado ni ti dapat i-disinfect urong lugar ginadaya. Most likely action rex sa magna siyang matabo since amo ni siya ang protocol sa DOH nga after nga amo na gani may mabalaan nga may nagpositive may mga disinfection sa dayang ginapatuman i-seal off or temporarily isiradaan action rex ang concern nga talatapan para may mga nagakaigo man nga steps or tikang ang concern nga office para bala manigaran nga malikawan ang paglapta sang COVID-19 in kaso action rex. So kay Sir Solinap may aras ang ginabatsyag nga mild symptoms ang pasyente kag possibly subong adlaw iga-transport ini siya sa hospital action rex. For confirmation, aring palayag ni GSO Head Jerome Solinap. May ara pero actually na-assign siya sa sa base center. Okay. Hindi rin sa OGT Hall. Oo. Sang salong sa nagwa ang result niya, sir? I think kahapon bala. So part siya sang 14 new cases ng Bacolod yesterday. Why ko kabalo? Why ko kabalo deal basta as far as I know nag-inform siya nga positive. Pero sang sa sir nagpa-test, sir, if may idea ka, sir? Do 17 siya wala nagpa-testing mo? Oo, bangod may ginabatsyag sa sir. Okay do before siya do lain matsyag na eh. Pero sang gin-swab sa sir sa July 17, naka-work pa siya or nag-home quarantine siya? Doon nagawain na pagkakita siya. Kaya nagkantom lang siya sa office ang 8 kag 9 eh. Why di siya kapakita sa amon? Oo. Daway mo siguro ka-report sa base center.
Ano niya ang status, sir man? JO? Utility worker. Utility worker. Ang scope of work niya, sir, anong background, sir? Sa base center lang siya, ara sa office. Office? Sila take charge. Gapaninlo, or? Dala na dusting, sweeping. Oo, kaya ang base center, ang manang respiratory center sa karon, sir, nga, ano? Kaya hindi siya involved sa respiratory center, kundi sa opisina lang siya. May close contact siya sa ibang kundi nga personnel. So, anong in-advise natin sila, sir? Ang advice nagpa-swab kami tanan. Ang may mga close contact, nagpa-swab test kami. Including ka mo, sir? Including ako, kaya nagkatong sa opisina, nagpapirma, mapilis. Pila ko mo kabilog tanan, sir, gin-swab? Etik mga 16, guro. Action Rex, napatihala ang confirmation ni si GSO. Anong status siya ni? Local transmission lang ni? Hindi ba ni sa LSI? Hindi ba ni sa APOR? Hindi ba ni sa OFW? Anong status siya ni Action Rex? Tamo na siya ang Bali Vital Seat Pamilyaran. Ngayong kaso nga may nag-positive Action Rex nga wala tayong travel history in the LSI kag hindi man OFW. Makabig ni Vice LCD para sa iya nga local transmission Action Rex. Sinsula man siya kabalokon na... Ting pamangkot dira kung di na naghalin? Amo nang medyo bulubudlay nga tapos nga pamangkot Action Rex kay wala gid yan ibaluan kon diin sini possibly na acquire ining COVID-19 infection. Ang base on Action Rex nga nagasurvey but ang consultation area wala gid talaga conclude nga dira niya possibly nakuha since may nagapa-check up dira possibly wala lagi pa kabalo kaya bali sa Jerome hindi man siya involved sa operation ng center kundi siya may nagalabay-labay dira sa base center nga area kung sa may sa mga nagapa-check up kung may ginapatsaga nga mga trangkaso o kung ano pa dira nga mga ginapa-check up sa mga bakulod nun kag nagasalan Action Rex dira sa may Browse Center. So karon i-update natin si Sir Jerome kung anong mga operations sila sining office kung bala i-close sila subong adlaw sano sila mabalik kay sino siya i-discuss pa niya si assistanta dalaman ang pagpangayo sang advice gikan kay Dr. Tana sang City Health Office. Gina-check man nato ang linya ni punong barangay Villarosa Action Rex ko na ito natabo dito sa pundiin siya nga purok kay wala pa nato na ibaluan sa pundiin siya sa barangay Tangob kag ano naman ang pikang sang barangay dito sa area sang barangay Tangob Action Rex. Update kami nagikan sa Bacolod City Government sa Action Neo Action dahil sa una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Tining Janet assigned sa General Services mga ka-aksyon sang syudad sa GSO. Palaisipan mo kung din siya naghalin kay although assigned sa BPO dira sa may base center before mga ka-aksyon pero ting pamangkot din siya nagkuha sini sa din siya natapikan sini amo nang pamangkot sang tanan hindi man na pwede nga magtubo lang sa lawas siya kundi may ginhalinan gid na so kabayon ta nga wala lang kung tani naglapta ini kay nagpa New Government Center nagpa GSO ini siya kag nag-travel na siya pila na kaadlaw sang na-detect ini mga ka-aksyon sige dugangan ta lang ni karon dugay-dugay kung ano ang progress ng sining mga balita dali gid lang mga ka-aksyon matagtanay pila lang ka mga commercials balik lang kita sa dili gid lamang madugay. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay ng pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:28 ng aton oras. Daligid lang sa kay Aksyon
Marlon Hinovia kag Aksyon na naboso kag aton sining mga out of town reporters. May tisi anay ho, base kon kulang ang imo sining vitamin C. Dapat kadadlaw mag plito ang vitamin C sa aton sining lawas. Adlaw kita mga kaaksyon. Dapat permi nga mangin mabaskog ang immune system sa bugos nga pamilya para hindi madali madapuan sa anuman sining nga balatian o sakit para more energy. Ang aton sining lawas pagi sa pagtumar sang rado ka na nga pure 100% alkaline base nga vitamin C. Isang may tisi ang santon naghatag proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga free radicals katulad sa anti-tumor kag anti-cancer. Naghatag man sa proteksyon sa aton sining lawas batok sa mga cysts, goiter, breast, kag ovary, prostate enlargement, pakigbatuan man sining anti-dengue, nagabulig man sa pag-normalize ang aton sining platelet, no? Kag madamo pa. Santon sa aton nagapabakod sa aton sining immune system kag ang importante madamo kaman nga makuha nga bitamina kag minerals gikan sa santon luwas sa Santon Plus coffee na inog ro pa piyong-piyong na kita. Santon always naka-ready ka lang, no? Santon mangosteen kag soya, anti-inflammatory para sa ikayong lawas naton kag luwasin na mayara man sang antioxidants, vitamin C, vitamin E kag beta carotene. Magluwasin nati Santon sa anti-aging, balancing blood sugar levels kag makabato-batok sa diabetes. Sukin ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Sa mga kaaksyon tadra malakay kinanglan kamo hausan, lot property or land titulon, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan. Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:32 ang aton oras. Sige, daligid lang mga kaaksyon na. Mahatag tanay pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang, hante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang mga kaaksyon na kay matirada ta sa aton sining nga mga talamyawon. May lang nga pag-monitor kay Jocelyn Libon Dispoho, kay Dines Tuhaw Sasi, kay Rinan Aloro Rico dara sa Asyenda Kabungbungan sa Banwa sang La Casiliana. And kay John Magbanwa, may lang nga pag-monitor John Magbanwa. Greet ko lang happy birthday kay Wilma de la Vega from Minglanilia, Cebu. Ayos, salin sa kay June Magbanwa. And kay Madam Virginia San Antonio Olpendao, may lang pag-monitor sa Celine Homes, Barangay Estefania. Ga-monitor subong si Madam Virginia San Antonio Olpenda. Kay Ernesto Rigatso
may lang pamati kay Susit Nansan, kay Shelek May, Sir Buligi kami, ari kami sa Ecotel Hotel, 16 days na kami hasta subong, wala pa amon resulta. Gala depressed na kami, di negative man kami. Pagpauli di nga kadugay gidsang result namon, please help. Sige, inday Shelex May, i-refer ta ni karuna sa aton sining concern agency daw province ni gurong inyo ni. Ipa-check tayo ni, no? Ang status ninyo dra sa Ecotel Hotel, no? Kay Jenny Solgon, may lang pag-monitor, happy birthday. Sa kay Rolly Hisolgon today, no? Kay Joan Mildra sa Victorina Heights, may lang pamati man. Kay Cathy Ver, dra sa Barangay Araal, Carlota, no? May lang pag-monitor. Kay Maria Mahilom Tihok Duayan, may lang pag-monitor. Shout out lang sa kay Oliver Duayan sa Sitio Baras-Barasan, Barangay Manlukahok, Sipalay City. Kay Anabel Garcia, may lang pag-monitor dra sa area Sang Tangob, no? Kay Anabel Garcia, kay Cathy Ver, kay Jocelyn Asiwita Olak, kay Nora Villalon, hello Bacolod, viewing here in Las Piñas. Thank you so much, Nora Villalon, no? Kay Lisa Joy Ilon Amoroso, may lang pamati. Kay Rock Carino, OTTG group member TG17. Thank you so much, Rock Carino. Kay Soner Son Lapinig Hunyo, may lang monitor, no? And Julie Gasapo Pagtaugan. Grabe man, no? Sa Barangay Maaw, Bago City, kay Julie Gasapo Pagtaugan. Kay Cory Vidaha, may lang pag-monitor live from Kuwait. Thank you so much, Madam Cory Vidaha. And kay Rica Fort, Ede Rica Fort, OTTG Christine Taxi. Ariel Kabatak, may lang pag-monitor. Valencia Kinet, may lang pamati, no? Kay Eric Rojo Asyado, watching live from Quezon City, Manila. Liog lang ko, tamiyaw sa taga Barangay Pandanon, si Los Morcia. Salamat gid nga Madamo Aksyon Rex. Thank you so much, Chirek. And Edwin D.V. Gonzalez, watching from Maaw, no? And Lisa Montecastro, watching from Doha, Qatar. Hay lang sa pamilya ko sa Imamaylan, from Lisa Montecastro. Jenny Solgon, gatamiyalo kay tatay to ni Solgon, kay nanay Bigeng, kay John Toledo, kay Nong Romel Pagsuberon, ng Baby Nora and Jinjin, no? And sa kay Linlin Rombo Francisco, watching live from Handumanan, no? Kay Linlin Rombo Francisco, kay Amik Garciniego, mayang adlaw lang sa tanan, Lodi Dorel, Mick Garciniego, ang panamyaw, no? Kay Merly Dolido Magallanes, may lang pag-monitor, Merly Dolido Magallanes. Kay sige, at least na kompleto. Tang ibantang wahigaw malabutan, pakarunan talang na kay Almera Lim Malazarte, kay Gian Resicio, and Leonila Tarosan, watching live, no? Kay may lang pamati. Sige, kay Renbert Pagsuberon, dara sa Barangay Hagimit. Sige, daligid lang mga kaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balik lang ta sa diligid lamang madugay. Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hihimo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga ka-aksyon, hihimo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agad mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:43. Oras gintulong sa kaalwan sang Bi-Flu. Bago pa lumala ang flu, mag-Bi-Flu na agad. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by 4TD. Huwag hayaang bitin sa vitamin D para hindi bitin sa immunity. Kung may tanong, message 4TD on Facebook. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Cantong, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat. Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:44 ang aton oras. Pabalik kita diri sa aton sining nga pagpangalagad. May lang nga pag-monitor kay paring Romo Pasaporte nga nagapamati dira sa area sang Barangay 17. Ay perting ginapang padala mo. Mayugid parekoy. Dagang salamat. Kadtuhan tanay balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa mga negrenseng nagahulat resulta sang RT-PCR test sa malawig nga tion liwat nga idalom sa swab testing. Base ko na mo maning sa may Ecotel Blato, Ecotel Hotel dari sa Bacolod. Mga kaksyon kay 16 na sila kuno kadlaw ay pa sa gyapon. Tigayon OFWs ni actually. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Norek sa matamot na hatagan sang kasulbaran ining concern kag problema nga gina-eksperyensya subong sa mga local chief executives dari sa Negros Occidental, partikular ini mga alkalde tungod sa pag-amuma sang mga ginapay dalom sa quarantine kag mga nagpositibo sa COVID-19 nga residente sang ila sa nga banwa o kon syudad. Matapos kahapon kasugtan aksyon rek sa mga alkalde kag ni Governor Bong Lacson, ining mga waipa makahibalo sang ila sa nga resulta kag nagtener sa quarantine facilities sa malawig nga mga inadlaw. Ang himuon sin aksyon rex pangitaon ang ila sa nga ngalan ilista kag iatiponon para nga ipaidalom sila liwat sa swab testing pagi sa isa ka team halin sa Provincial Health Office. Kay man nagpathagman si Silay Hospital Chief nga si Dr. Maria Estrella Ledesma nga hindi basta-basta action rex mapagwa sa gilayon ang resulta sang RT-PCR test. Bangod una test, ang problema is kadamuon hindi bala tatapan sa gilayon ng Sorex bisan pa nga ti kung tuturon mga ang minimum sa naksunrex 4 kadlaw gali mo. 4 kadlaw minimum nga mahalin nga makuhaan ka? Sa pagkuakson rex tigaling kay iba ni galabot na pila ni kadlaw ho? Kung resulta action rex mga 48 hours mabalaan na result within 48 hours. Pero ang pagpagwa action rex sa resulta sa publiko hindi pa sa galayon mapatigayon bago bayara sang proseso nga ginasunod mayara pa sang encode pa na action rex di bago sa kadabuon hindi insigida ma-encode dali-dali plus mayara pa na sa mga health authorities nga dapat magporma sa sarang ginatawag nga line listahan sa mga nagpositibo o kon nag-negatibo. Amo na nga minimum is 4 kadlaw action rex. So, mayara gid man nga iban nga asures tagalabot nga isak bulan mo nga way pa magkabalo kon ano resulta nila positive pala o kon negative. Ang isa sa kadalantaw da base palang action rex nga way makit-an insigida atong test bala kundi ang swab ginapasuok diri sa ilong dason may ginabutang ang action rex kasunod landa nga plastic. Girat tingob na sures ang isa ka grupo mo mga tag 50, 40 tingob na rati kung guys makaligtaan bla hindi matalopangdan kag hindi paidalom sa laboratory aksures mabalaan para nga positive o negative kung ginkasugtan nakwaon na lang taran-taran ni angalan sang mga waay pa sa resulta para nga i-swab subong adlaw ang umpisa kaghatagan sang priority hulaton ang maximum 4 days ipalayag ang resulta. Ari si Governor Bong Lacson.
We'll send the team to Cadiz, have them swabbed again, and then special lane. If we can do that, I can guarantee my results. Except those that are positive already, that they continue to be positive. No? Nakaschedule na kung when the next swab is. No? But we're speaking of those that have been waiting, who have been swabbed once, pero wala pagyapon results. Ang ginamuno ni Governor Bong Lacson nga nag-positive, di may schedule na nangadaanak sa Rex ang ginatawag nga first repeat RT-PCR. Now, sa record ni Dr. Estrella, ang chief sa Sine Hospital nga sa Dendra Hantang, ang laboratory, molecular laboratory, as of kahapon, July 20, ang test nga napatigayon, mga 14,814 na Aksyon Rex. Sa test, 296 ang positive, kung idugang ta ang apat ka nag-positive kahapon. Di 200, kung mga 300 nag-positibo na Aksyon Rex. Operation sa nga sila lab center, kumpisa mo lang na mga Hunyo mo, di nagalawig pa lang na mga isa ka bulan, nag-apat ka si Mana Subong. Ang aksyon nagkikan sa Kapitolyo Aksyon. Ang latest galito sa Talisay, ito lang 4-year-old to nga bata to, nga taga Purok Pasto, din nga barangay man? Di ako sa akong lista. Basta ang bayang balita ko, negative. Negative na, pating Iloy? Negatibo to siya. Oo, pating Iloy daw negatibo naman? Yes, amo nang gintabaloman Aksyon Rex ni Mayor ni Elisaris ring officer sa Facebook page. Pwede na sila ka 14-day home quarantine, Aksyon Mar? Correct. Halong gapon sila. May paghalong gapon Aksyon Rex kay kadamo sa mga kaso. Gani? Nag-negative na, recovered na, pero nakakontak sa gihapon Aksyon Rex sa positive na. Pwede kagihapon matapikan sa siring coronavirus. Muna natabo ang kaso dari sa Negros Occidental. Ang kaso, Aksyon Rex dara sa may area Santa Lisay atong may mga nag-positive lang nga mga bikers na considerar nga clustering transmission. Gali? Kay hindi magamit sang local transmission ang ato sa nga provincial health office, kundi tatlo lang ka mga classification dapat gamiton. Dari, una mo ng sporadic, ikadwa mo ng clustering, ikatatlo ang ginatawag na community transmission. Yung sporadic na ginapatag ni Dr. Tumimbang kung may nag-positive sa lugar, kag ang miyembro lang sang familia ang involved o kung apektuhan, sporadic, inasa, gamay o kung jutay lang ang mga napiktuhan, sporadic transmission. Pero kung naka-infect sa ibang pagid, pamilya plus ang pamilya na may na-infect pagid outside, pareho sa bisa sa mga bikers, clustering ang tawag sila. Plus kung ang mga bikers pagid napiktuhan, kag naka-infect pagid sa ibang nga grupo sa mga tao, arap sa simbahan, ara sa upunutuan, sa merkado, amo naman nga tawag nga community transmission. May may ara man order Aksyon Rex halin sa World Health Organization ambal ni Dr. Ernel Tumimbag. Ang aksyon nagkikan sa Kapitolyo Aksyon Maros Herubaya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Matapos ang balita ni Aksyon Marlon, kadtuan ta si Aksyon Eden Abuso sa Bacolod City Police Office. BCPO nagklaro, ginadala sa police station ang madakpan sang face mask bangod wala pa sang citation ticket nga ginahatag ang City Health Office mga kaaksyon. So meaning dito slanay sa BCPO. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Bacolod City Police Office. Aksyon Eden. Aksyon Rex, ginklaro ni Bacolod City Police Office PIO Lieutenant Colonel Ariel Pico nga ginadala sa police station ining mga nagakadagpan nga wala sang face mask. Bangod nga wala sang citation ticket
nga ginhatag ang Bacolod City Health Office. Ti suno kay Pico, kung may ara sa citation ticket action rex, ti madasig kag mapos lang ang ini nga proseso. Pero ti palay Pico, bangod wala man sang dala nga printer ang mga apprehending officers nga nagapatrol, ginadala sa police station ang madagpan, gina-record ang ngalan kag ginahatag sa ila himata action rex ang police blotter nga amo naman ang ginapakita didto sa City Treasurer's Office nga amo ang maga-issue sa resibo kung mabayaran na ang penalidad nga amo naman ang ginapakita sa police station kung di inadagpan ang ila himata agod i-release sang kapulisan. Ti nahibaloan nagabayad sang 200 pesos ang mga Bacolod noon nga nadakadakpan nga wala sang face mask, samtang 300 pesos naman para sa mga pangayaw. Pamatayan na to na si Lieutenant Colonel Ariel Pico. Aton nira nga City Ordinance, wala gimantani matabo nga amo sina. Pero wala pa kita citation ticket. So ang matabo dira kay aton nga mga apprehending officer wala man na printer. So ang nakatabo dira nga ginadala gina sa police station kay ang printer didto lang. Considering nga wala pa kita citation ticket, ang ginaobra gina-record ina sa police blotter, then gina-providean sila sang extract. That extract amo ginadala dito sa Bacolod Government Center sa Treasurer's Office, kag amo na ginabayran sang ila pamilya or upod o kung ginikanan, kag amo inapakita dito samtang ara sila sa police station, wala na sila ginadetain, standby pending ang payment. Extra police blotter ginahatag sa magabayad sa ila, sa wala ng kapismas, that is only 200, then 300 sa pangayaw. Balita gikan sa Bacolod City Police Office, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso, balita gikan sa BCPO, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:56 ang atong oras, 12:56 na. May lang nga pag-monitor sa kay Heaven, kay Myla Di Quito. May lang nga pag-monitor Myla Di Quito, kay Liberty Binitin Obaldo dira sa East Homes 4 Mansilingan, no? Monitor sa Silingaw to. Kay Kativer dira sa pamilya ko Gonzaga sa Barangay Araal, may lang nga pag-monitor, no? Kay Edna Hokami from Abaday Sky. Evergreen Herbal Capsule, yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton sining nga lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobrang ginabuhinan ang kulang ginadugangan. Nagapanubo man sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kag madamo pa. Nagadugang man sang supply sang kakulangon nga sang mga vitamina kag mineral sa aton sa nga lawas. Makabulig sa constipation. Gintingob nga puwersa sang para sa ikayong lawas, kompleto ang benepisyo. Aprobado sang FDA, mabakal ini sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya kag drugstore malapit sa inyo sining nga lugar, no? Magtumar adlaw-adlaw sang or magkolang kay Doc Crespin Hico 1264595. Evergreen MedPlus Pharmacy dira sa Kabangkalan kag sa Jormed Pharma sa syudad man sang Kabangkalan, no? Sa Leonor Pharmacy sa syudad sang Himamaylan, Blanca Flor Drugstore sa Himamaylan kag GBX Pharmacy sa Binalbagan kag Floritis Drugstore sa Bilyones Drugstore sa Inigaran kag sa Alice Drugstore sa Banwasang Hinigaran. No? May lang nga pag-monitor kay Paring Alan Navales kag Josing Topaz.
good PM lang, no? May lang nga pag-monitor. Ayos, sige. Dagang salamat mga ka-aksyon, no? Aksyon no Radyo, Philippine Standard Time, las 12:52 ang aton oras. Kantuan tanay nga mga balita out of town ho. Sa iluhan tanay report. Gikan sa syudad sang Cadiz, we have Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa Cadiz City PNP padayon ini mga ka-aksyon nga nagapangdakop sang mga nagabayular sa MGCQ protocols blaho. Kadamo sa gyapon, no? Bisan din ka lang ni subong tiyempo do, pamatyagan mo do, puro gid sila mayo, no? Huwag gid ka pamati sa mga instruction na. Tapos kung dakpon mo dayon pa do, siling nila do, ikaw pang may sala. Yaring kaudan sang report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa syudad sang Cadiz. Sa detalye, we have Aksyon Roger Gotib, Jer. Aksyon Rex padayon ang ginapatigan sa kapulisan sa pagpangdakop sila nagabayular sa Modified General Community Quarantine Protocol sa syudad sa Cadiz. Kakabigid lamang may mga 17 naman ka mga persona ang ginapandakop tungod nga ini sila ang nabayular sa curfew kag ang iban wala sang face mask. Sa nagligan nga adlaw mga isa ka gatos gid ka mga persona gipandakop nga sa diin wala nagdabit sang face mask nga ginlektura ni Police Lieutenant Colonel Robert Mancito. Nagkontak sa hapon, no? Medyo na overload it ang atong manpower kiri kay atong station mismo sa pag-facilitate. Nagdin ang nadakat sa sang kahapon lang sobra gid 100 ka rin sa violators, no? City ordinance naton. Nagapagabay ang kapulisan nga kuntani ang mga tawo magasunod na sa sining minimum health standard protocol nga ginapatigayon tungod nga nabudlayan man sila nga kadamo sa gyapon sa nagabayular Aksyon Rex sa pihak sang maidid sa gyapon nga kampanya kag reminder sang local government diri sa Cadiz sa paglibot sa ila sining public address agod nga i-remind ang mga pumuluyo sa paggamit sang face mask kag subong man pag himo gid sang social distancing. Report gikan sa syudad sa Cadiz, una sa balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gotib nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. Matapos ang balita gikan sa syudad sang Cadiz, we have Aksyon Stephen Presquito. Sa iluhan tanang balita gikan sa San Carlos City. Ini may kantaran sa duwa ka mga lalaki dakop sang San Carlos City PNP nga nagadala sang armas lutang. Yari ang kaudan sa report ni Aksyon Stephen Presquito. Pen? Timbog ining duwag ka mga kalalakinan nga sa diin nadakpan ini nga sa diin in plain view sa atong kapulisan diri sa syudad sa San Carlos nga duwag ka mga suspetsado nga nagdala ini sa mga armas no lutang nga sa diin nagadala ini sa isa ka sulpak kag isa ka 38 kalibre. Pinagi sa pag-operate sa atong kapulisan naging pangunahan ni Police Captain Roger Rama upod man sa Entry section sa San Carlos sa PNP natigayon nga naresto ini mga persona nga gikilala nga si Randy Villasor E. Imperio 40 anyos ni wala sa nga trabaho kag may asawa kag ang isa mo si Joshua Crisostomo E. Torion 28 anyos ni wala man sa trabaho wala sa asawa kag pareho sini sila nga mga residente sa Phase 4 Urban, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Ang mga naresto ng mga persona nadakpan ni sa Plainview sa atong kapulisan nga nagadala sining isa ka homemade shotgun nga locally known o ginatawag naton nga sulpak kag loaded ini sa isa ka live ammunition kag duha ka live ammunition sa 12 gauge shotgun kag isa ka unit sa caliber 38 snub nose nga revolver nga may pangalan ni nga Smith and Wesson nga wala ini sa serial number kag loaded ini sa 5 ka buhi nga bala. Sa karon ini mga suspetsado aras sa kusodiya sa San Carlos sa PNP kag hintay balo sila sa ilang constitutional rights
kag pagpasagkan ni kaso nga RA 10591 kon illegal possession of firearms kag ini sila karon hatagan sa nga proper nga disposisyon sa sining nga kaso. Gani nag-report na diri sa siyudad sa San Carlos, una sa Balita, una sa Aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Stephen Fresquito, balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita gikan sa San Carlos, sa Iluhanta ang La Carlota, isa pilason nga gindangat sa ospital. Tugas ang pagka-aksidente sa siyudad sang La Carlota. Yarin kaudan sang report ni Aksyon Percival Villamor Pers. Yes, Aksyon Rex, traffic accident nga natabo sa Hacienda Intigian, Barangay Cubay, La Carlota City. Kahapon nga adlaw, involved dire ang isa ka single nga motor nga may plate number RF156F. Kag ginamaniyo naman ini Nicole Jan Tadlan E. Castillo. Kasultiro pumuluyo sang Village, Barangay Cubay. Kag ginapanagiya naman ini nga motor ni Rodney P. Sipada sang Ginturilan, San Enrique, Negros Occidental. Involved rin ang isa ka Nissan Almira color gray. Kag ginamaniyo naman ini ni Rosalie Layakan E. Alfonso Pumuluyo sa Barangay Kabakungan, La Castellana. Samtang ini nga nagadalaga ng Nissan, ang single na motor ara sa igad parking kay ginakayo ini hinalilang na bungguan ang likod nga bahin sa motor, tunaan nga natumba dala ini ang driver kag nakaagom ang driver sa mga kapilasan sa iya nagkalain-lain nga lawas kag gindali-dali man dala sa Don Salvador District Hospital agud madapatan sang nagakaigo nga bulong. Karon ini ang kaso ara karon sa Traffic Section Division sang La Carlota Police Office. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic, kaya pwede ka magkape unlimited. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Mga ka-aksyon, madamo sa nagplaylayo pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ginenggamyo ang makaaksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaaksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginenggamyo ang makaaksyon ngayon mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Aksyon Radio!
Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay nga pamaagi aron protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular guest. Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pag-pangalagad sa waita malabutan sa aton sining mga greetings kag pinaka mga information pa karunan ta niya sa Aksyon Reports Afternoon Edition kag sa Aksyon Firing Line kag dalas-das na sa Aksyon Night Patrol. Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakigupod mga kaaksyon amon sa kanginan. Salamat gid mga kaaksyon, standby na sa This Is My Life sunod sa dilig lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton sa kinandan ako ang inyo sini kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong mayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. I play the part while Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila